Ginaduso ni Senate President Vicente Sotto III ang dalayon nga pagbasura sang Oil Deregulation Law agad nga mabalik na sa gobyerno ang gahom sa pagtalana kag pagkontrol sa preso sa mga produktong petrolyo. Idi bangod sa pareng nga ginapangatubang nga problema sa Pilipinas sa gatong bangod man sa epekto sa tensyon sa Middle East. Pagi sa ginfile sining Senate Bill number 1984 tuyo ni Soto nga pauntaton ng mga kompanya sa mga produktong petrolyo nga sila mismo nagapreso sang gatong. Sunod sa iyang at tiyempo na agad magpasilabot ang Senado bangod direkta ng epekto sa krisis sa gwasang pungsod, ilabi na sa bulsa sang ordinaryo nga mga Pilipino. Sa idalom sang Republic Act 8479 nga kilalaman bilang Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998, ginkuha sang gobyernong control sini agud mangin competitive ang merkado pag-abot sa supply kag preso sang petrolyo. Apang nagpandam si Soto nga bago mapasar ang nasamit nga lagi ang Energy Regulatory Board ang nagadesisyon sang preso sang petrolyo base sa global oil cost kag exchange rates. Magluwas diri ang Oil Price Stabilization Fund ang nagasalo sa bagong nga preso sa global market agud mabuhinan ang gilayon nga pagtaas sang pump prices. Sunod kay Soto, sang 2022 pa sa nag-file sang hagnaagod at pasuhon ang Oil Deregulation Law nga nagkakasang gahom sang gobyerno nga kontrolon ang preso sang produktong petrolyo sa pungsod.